May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian nyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. May mga klase nga ginpag-inog na ang schedule bangod sa mainit nga panahon. Tumandok sa Carlota City, top 1 sa Electronics Engineering Board exams. Reward money para sa NPA Hitman, naglabot na sa 1 milyon pesos. Power supply sa Negros Panay kag Guimaras, apektado sa unscheduled power interruption sa NGCP. Kag sa Good Vibes, melon nga halo-halo, ika-16 nga flavors ang kilala nga manog halo-halo sa Silay City. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, tumandok sang La Carlota City ang nangin number 1 sa Electronics Engineering Licensure Examination sa 2023. Si Joshua Aniken Garcia Acusta sang Negros Occidental ang top-notcher sa EE Board Exams 2023. Nagtapos ang iya nga high school sa Paxa Catholic Academy sa La Carlota City. Si Joshua antes nagsulod sa kolehiyo sa Iloilo Science and Technology University o kuna ISATU kung sa diin nagtapos siya bilang magna cum laude. Siya nakakuha sang 88.60 nga rating. Si Joshua ang isa man ka Department of Science and Technology scholar. Number 3 naman si Heracli Barino Helvoleo sang Technological University of the Philippines, Visayas. Sa number 9, concern sa seguridad sa compound sa Infotech sa Barangay Tabunan sa Bago City ang iparangat sa Provincial Agriculturist sa igtalupangod sang Provincial Administrator. Ini kasunod sa pagkamising sang 3 na naman ka mga grass cutter na gindeliver sa among nga talatapan. Patag ni Provincial Agriculturist Edmundo Raul Causing, gindeliver ang among nga mga grass cutter nga nagabilis sang 20,000 pesos sa manog Holy Week kag wala tigayon nga na-receive sang in charge bangod nga on leave. April 12 na nga nadiskubrihan nga missing. Mahimo nga may nagsulod sa talatapan sulo sa kay Causing. May mga gwardya man sa lugar. Parayon pa ang pagpangusisa. Sa likod sang Infotech na pahamtang ang Rice Processing Center warehouse sa gobyerno probinsyal kung sa diin natukiban nga damlag pa ang pagkadula sang 789 ka mga bags sang abono. Pero isa sa ginalantaw diri nga anggulo amo ang inside job. Natala na nga ipapanaog sa gobyerno probinsyal ang show cause order batok sa mga natungdan. So we have to fine-tune our procedure. So I think it is more a case of may nagsulod yung feeling namon because our, what do you call this, our perimeter is hindi na siya secured. So pwede, sa mga kilit-kilit o kundi ito higad, suba makasaka na yung tao, mga Sa number 8, supplemental immunization activity ang opisyal nga nag-kick off sa Cabancalan City kahapon. Ang first Regional World Immunization Week celebration kag measles, rubella, bivalent oral polio vaccine supplemental immunization activity ang ginpatuman sa Cabancalan City. Tinutuyo sini nga magtibong sa ang importansya sang immunization kag mapasanyog pagid ang measles, rubella, bivalent polio vaccine immunization. Tuyo man sini nga malambot ang mga kabataan nga 9 to 59 months para sa measles rubella vaccine kag 0 to 59 months naman para sa oral polio vaccine. Ginpangunahan sa Department of Health of Western Visayas CHD o ng Provincial Health Office kag City Health Office sang Cabancalan ang among activity. Sa partial reports ng Cabancalan, may 723 ka mga recipients. Pila diri amo ang ginhatagan sang pneumonia vaccine nga 277 ka mga senior citizen. May gindapatan man sang HPV immunization, 80 kag routine child immunization, 94. Ang Relief International, USAID kag UNICEF ang partner sa among hilikuton. Sa number 7, Tatlo ka mga persona ang arestado sa buy-bust operation. Nakip ng isa ka 14 anyos nga dalagita sa barangay Tangob sa Bacolod City.
Tatlo tanan ka mga persona ang arestado matapos makuhaan sa malapit sa 400,000 pesos nga baloro sa illegal nga droga sa bust operation sa Purok Greenfield, Barangay Tangub, kainasang kaagahon. Subject sa buy-bust amo si Jade Babaran, 48 anyos. Arestado man sa mga buy-bust ang ianak nga si Janelle, 27 anyos, kag nobya ni Janelle nga 14 anyos. Sunod sa pulis, nadakpan sa akto nga nagapang-repack ang tatlo sa ginpatigayon ang buy-bust. 14 ka mga sachets ang suspected shabu ang nakuha sa ila nga nagabalor sa 374,000 pesos. Detained ang tatlo sa kagkaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 6, supermarket sa La Castellana, Cadiz City ang pareho nga ginpangkawatan. Arestadong 54 anyos nga si Gina Perez matapos ini magpangawat sang nagkalain-lain nga mga pagkabutang sa Pure Gold sa Banwa sang La Castellana kahapon. Sa investigasyon sa PNP, pagsulod pa lang ni Perez ini ang gindudahan na sang gwardya. Madamo siya sang ginpanguha apang sang nagpakashir na duha lang ka items ang iya ginbayaran. Sa maglabay sa gwardya didto kag nakuha sa iya ang mga items pa nga iban nga wala niya mabayaran. Mga lotion, toothbrush, kag iban pang mga pagkabutang nga nagabalor sa 15,000 pesos ang iya tanan nakuha. Sa syudad sang Cadiz, ginkawatan man ang among branch sang supermarket. 50,000 pesos naman sang pagkabutang ang nakawat sa among store. Padayon pa nga ginapangita ang mga suspect nga nakuhaan man sa CCTV. Sa number 5, reward money para sa wanted nga NPA hitman ang ipasakaan sa 1 milyon ka pesos. Gipasakaan sa 79th Infantry Battalion sa Philippine Army ang cash reward para sa makatudlo ukon makahatag sa impormasyon agud maaresto ang wanted nga ginakabig hitman sa New People's Army nga si Roger Familiar ukon Arnel Tapang. Unang gintanyag sa nagligad nga tuig ang reward nga 100,000 pesos pero ini ang nagsaka sa sini nga tuig kag sa karon 1 milyon ka pesos ang ginatanyag sang army sa makabulig sa pag-aresto kay Familiar. Si Familiar ang ginatudlo nga among sa likod sa serye sa pagpamatay sa Calatrava kag Tuboso. Lakip na diri ang pagpatay sa duha ka mga punong barangay sa Banwa sang Calatrava. Siya ang ginatudlo may kahilabtanan man sa pagpatay sa mag-asawa sa Tuboso sining bulan. Sana makigangon sa 79th IB ang sinuman makatudlo o kun makahatag sang impormasyon tuhoy sa kay Familia. Sa number 4, Negros Panay kag Guimaras ang apektado sa unscheduled nga power interruption. Nagailingo sa mga netizens sa mabatyagan ang pagpatay siga sa ilang mga electric appliances pasado 1:30 sang sinila nga hapon. Magluwas sa mga konsumidor sa Central Negros Electric Cooperative, apektado man sang pagpatay siga sang kuryente ang Northern Negros Electric Cooperative. Patag sa mga power distributor utilities, may yara sa nga overvoltage sa 138 kV lines ang National Grid Corporation of the Philippines o kun NGCP nga nakaapekto sa Negros Island, Panay kag Guimaras. Inoras man ang total blackout sa Panay sini nga hapon. Ang mga electric cooperative padayon nga nag-coordinate sa NGCP ang unscheduled power interruption. Sa number 3, 4.4 billion pesos nga loan agreement sa tunga sang Bacolod City kag Development Bank of the Philippines ang inpirmahan na. Halin sa 5.5 billion nagdubo sa 4.4 billion ang hulam nga kwarta sa Bacolod City Government sa DBP. Base man sa napirmahan nga kasugtanan sinila nga hapon sa Bacolod City Government Center. Sunod sa kay Councilor Thady Saison, pamuno sa Committee on Finance sang Konseho, ang buhin sa ginduso nga loan agreement ang tugas ang epekto sang reduction sa national tax allotment sang syudad. Ang pondo gikan sa loan agreement ang gamiton sang syudad sa malapit 20 ka mga development projects na nakip diri. Ang pagbakal sa luta para sa igatukod nga patio kag expansion sang sanitary landfill sa Barangay Felisa. Diri man magagikan ang pondo para sa ginadihon nga 5 ka mga mini hospitals, pagtukod sa bag-o nga mga merkado, underground cabling system, legislative building, rehabilitation sang daan.
Sa number 3, 4.4 billion pesos nga loan agreement sa tunga sang Bacolod City kag Development Bank of the Philippines ang inpirmahan na. Halin sa 5.5 billion nagdubo sa 4.4 billion ang hulam nga kwarta sa Bacolod City Government sa DBP base man sa napirmahan nga kasugtanan sinila nga hapon sa Bacolod City Government Center. Sunod sa kay Councilor Thady Saison, pamuno sa Committee on Finance sang Konseho, ang buhin sa ginduso nga loan agreement ang tugas sa epekto sang reduction sa national tax allotment sang syudad. Ang pondo gikan sa loan agreement ang gamiton sa syudad sa marapit 20 ka mga development projects na nakip diri. Ang pagbakal sa duta para sa igatukod nga patio kag expansion sang sanitary landfill sa Barangay Felisa. Dili man magagikan ang pondo para sa ginadihon nga 5 ka mga mini hospitals, pagtukod sa bag-o nga mga merkado, underground cabling system, legislative building, rehabilitation sang daan nga City Hall, pati na mga dalan kag drainage sa syudad kag iban pa nga mga infrastructure projects. Ang loan agreement ang natalana nga i-ratify sang konseho. We borrow funds today and ensure a rapid development of our economic environment. So it was at that meeting, I think we all agreed that it is better to take the bull by its horn and make sure that we catch the early worm. So this is the reason why we have this loan with DBP. We want to be at the helm of the economic development. Sa number 2, balik trabaho na ang anay treasurer sa Isabela matapos mag-end ang iya nga preventive suspension. Suno kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr., nagtapos sang Abril 24 ang 60-day preventive suspension ni Nenet Escarda. Kagkaroon balik trabaho na siya sa Provincial Treasurer's Office. Ginausisa sa Escarda angon sa pagkadula sang 6.4 million pesos nga government funds. Ang iya nga suspension ginpatuman para mapangapinan man ang ebidensya sang tion nga ginapatuman ang pagpangusisa sa iya nga kaso. Suno kay Nelias, natapos ang investigation kag sa tion nga mahuman na igasubmit ini kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa aton records, no, natapos ang iyang preventive suspension sa April 24, 2023 and it carries with it an automatic return to duty. Natapos na naman ang investigasyon, gina-finalize na lang ang aton report para i-desisyon na nigo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginsugura na ang half-day nga mga classes sa mga dalagko nga high school sa Bacolod City tugas ang mainit nga panahon. May report si Nico Delfin. Las 11 pa lang sang aga, dismissal na para sa mga estudyante sa Bacolod City National High School. Suno kay Richard Hilangre, principal sang Bulutuan, Miyerkules ang ilagin sugura ng half-day classes nga nagasugod 6:30 a.m. tubtob 11 a.m. agud nga mabuhinan ang kabudlayan sa mga estudyante kag mga manunudlo nga dala sa mapaa nga panahon, ilabi na halin launa tubtob 3 sang hapon. Agud nga ma-compensate ang nadula nga class hours sa hapon, ipatuman sa eskwelahan ang online kag modular learning sa mga kabataan. Galing kay may examination until tomorrow, so nagbalik kita na sa aton nga normal nga schedule. But this coming May 2, we will implement again some half day in response to the DepEd orders ang aton nga Madam Secretary Sara Duterte nga we will give premium to the health of our students during this El Nino very intense ang heat, no? Magluwas sa BCNHS, mangin half-day naman ang klase sa Negros Occidental High School. Ang katapos ang Alliance of Concerned Teachers Negros, kaupod man ang Bacolod City Public School Teachers Federation, nagpetisyon na sa Department of Education para ibalik ang school days nga nagasugod Hunyo kag nagatakop kon Marso. Naghinyo man sila nga matagaan atensyon ang kakulang sang electric fan kag school nurses sa mga bulutuan. Medyo mabuin-buin na ng amon stress sa mainit kasi mag-11, bisan pa mabutang pa 11:30. Hindi na kami sa hapon kay ara sa hapon ang daw nabatyaga namon nga sama ka kuan makaang Nga negotiable nga contact school days, pero we will make an adjustment every year nga ti August kita nag-open last year
August 22, umamat-amat si Idog hasta 2027 until such time pag 2027 June na gid yang aton opening. So gradual ang Gradual lang siya ya. So we hope nga ma-consider ini sa aton Madam Secretary Sara Duterte nga amo na ni ka budlay kung mag-klase kita ya nga summer. Ang ini nga mga tikang, ang suportado naman ni Mayor Albias, nagpasaligman ang alkalde sang dugang nga electric fan, pati na dugang nga sweldo para sa mga school nurses sa mga pampubliko nga eskwelahan sa syudad. So, para mapakalikaw sa mga summer heat. Sounds like a good suggestion. We will try to mitigate ang ilang conditions para at least hindi man maintindihan. Grabe na gina, no? And ang prediction, sige pa niya sa next year. Di ang iba niya school, mayor, wala sang school nurse. Wala school nurse. Kaya ang iba, mga JOT ang... Amo na, no? So, pag wala na mo na storyahan, I think ang rate ang problema. So, we might increase ang ammonia rate for mga school nurses para we can be able to attract nga mga obralisa. Karon niya ginasuguran naman ang half-day classes, nagpangabay ang mga manunudlo nga dapat sugaton kag i-monitor sa mga ginikanan ng ilang mga kabataan agud mapasiguro nga diretso sila nga makapauli sa ila puloy-an sa baylo nga maghapit-hapit sa mga lalagawan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, melon nga may gatas kag ice kag halo-halo pila lamang sa mga manamit kaunon kunting ilinit. Pero sa isa ka halo-halo nga baligyan sa Silay City, mayara sila sang halo-halo nga melon flavor. May report si Romeo Subaldo. Ginkagud nga melon nga may vanilla ice cream nga toppings sa special nga creamy nga ice. Ining ika-16 nga flavors ang halo-halo sang Kalye Luna sa Silay City. Isa ka kilala nga lugar nga pang halo-halo. Istorya ni Chona Montero ang tag-iya sang Kalan-an. Bangod season siyang melon kag sampat sa mainit nga weather ang melon. Napinsaran nila nga maghimo sang halo-halo man nga melon nga flavor. Kay ususubok ang melon kay summer. So we try na kung nami man ti isang tilawan na mo namin ti amo lagi nga na namon dayon king nagwa. Paano siya ya? Bagay, santo bisa sa flavor, no? Di ba magtimpla ka melon, may gatas eh. Wala labot sa melon flavor, may arap man sila sa super special, avocado, mais kunyelo, mango de leche, mango graham, buko pandan kag madamo sang iban pa. Subo nga tuman kainit sang panahon, makapuobo sila ni Chona sang 300 ka mga cups sang halo-halo sa isa ka adlaw sa Silay City lang nila nga branch. Siguro sa daril namon nga branch maka 300 kami ka cups a day. Oh. Grabe. So, good oras ang peak hours gate sa tao? Peak hours after gate lunch time. Sige-sige na na? Sige-sige na na. Dayon wala na untag sa ganun sila kapanyaga kay sige-sige na dinsulod ang customer. Gabi, may halo pa? Mayara kis mga 7:30 tingaling kaya nga mun cut off as dalagin 7. Tapos panyaga, nagaamat-amat na dinagsa ang tao sa ilang Kalan-an, tubtub magabi. Kag, hindi lang mga taga-Silay ay nagakaon sa halo-halo nila. Ang iban, halin pa sa nagkalinlain ng mga banwak ang syudad, kag nagapasilay lang para manghalo-halo. May talisay man sila nga branch kag plano nila nga mag-branch out pagid sa Victorias kag Bacolod City. Barb ko magsilingan ka daan, Barb, melon kag halo-halo, pang summer, gilason, no? Kagkanamit, gitning, no? Pampabugnaw. Pampabugnaw. Maumpawan kagidya sa kainit sa panahon. Hindi mo na mapatamaan kaya base ang blood sugar. Kaagam ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero ba't balanse kag eksakto mga impormasyon? Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.